komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events. Fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, mabatian diri sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline! Babagyohon nga morning sa aton sini nga magka-aksyon. Welcome na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Karon nga adlaw Huwebes na kita, Disyembre 16 sa tuig 2021. Aksyon Hotline! Kumusta kamo mga suki namon nga matag palamati sa kahanginan, mga ka-aksyon naton nga naga-monitor na karon na nga aga diri sa aton sini nga pagpangalagad via on air kag subong man sa mga nag-monitor via online sa Facebook kag YouTube. How do you do? Kumusta kamo? Kumusta ang pagtulog nyo karon o kagabi kag inyo pagbugtaw karon nga aga? Damo ang nag-ulaligmat bangod man sa pagbantay sang sitwasyon sa dalagan ni Bagyo Odette. I-check talang in a short while na nung pinag-latest karon nga advisory gikan sa bahin siyang PDMP para sa tanan nga mga nag-monitor as of 8 a.m. Mayara na sang ginpagwa nga advisory gikan sa Pag-asa or latest nga weather bulletin update para ini sa aton nga magka-aksyon. Aksyon at Tayhopon checking in until 9:30 in the morning. Diri sa aton sini nga pagpangalagad. Let's go to work na alas 8:12 na diri sa aton sini nga pagpangalagad. Magluwas sa pagchekarta sa lakat sa panahon na schedule naman naton si Governor Lacson at 8:30 para sa iya sini nga advisory and of course update sa bilog nga probinsya man may ara subong mga lugar nga nagdeklarar na nga suspendido ang klase sa mga eskwelahan, inang may face-to-face bala, kag ang trabaho sa mga empleyado sa panggobyerno nga talatapan. Dari sa Bacolod City, karon sa udto na lang ang pagtrabaho sang mga empleyado pero buwas nga adlaw wala gidya no sang obra ang mga taga Bacolod City Hall o sa Government Center. Pero starting karon sa udto, suspendido na ang trabaho sa mga departamento kag tanan nga talatapan sang gobyerno diri sa Bacolod City. I-check naman din na si Bagyo Odette na nobala ang mga inisyal nga kalitan nga gindulot sa mga lugar ngaya sining nga nalabayan. Pero i-check ko man idugay-dugay ho, may duwag ka mga mangingisda sa banwas ng Binalbagan missing matapos magparawod sa itong tinalikdan nga Martes. Ag Bacolod City kag Negros Occidental nagapabilin sa alert level 2 status matapos kagin deklararo kon amo ina ang desisyon sang NIATF apisar sampadayon nga manubok nga kaso sang COVID-19. Kag atong mga miyembro ginaligar sang NPA nga napatay sa enkwentro, may identity na i-check talang nagkaroon sa pamunuan sang Philippine Army. Pero antes ang tanan, i-check tang pinaka-latest karon nga weather bulletin update gikan sa PDMP. Kumusta na no subong ang sitwasyon naton sa palibot sang probinsya, ano nga mga lugar ang may ara sang alert level 3, 2, and 1. May alert level 4 bala. Let's have Gani Republika gikan sa PDMP. Aksyon Gan, good morning. Aksyon at may aga no, sa aton mga listeners sa imo dira sa DYEC. Ari ang
Tropical Cyclone Bulletin number 9 gin-issue sini nga alas 8 sang aga, no. Si Odette, ang classification ni is typhoon, no, category 4. Naga-rapid ang iya pagbaskog, no. Dasig-dasig padayon ni siya padulong sa vicinity sang Dinagat Islands kaprobinsyahanan sang Siargao Island, Grande Island, no. Sa aton nga hinatuan Doppler weather radar na ispatan ni siya hindi nga aga may antad ini siya sa distansya 265 kilometros ang kalayoon niya sa nasidlangan sa Surigao City sa Surigao del Norte. Ang iyang actual nga position 9.5 degrees north, 128.5 degrees is sa aton coordinates grid. Ang Persaya, kabaskugon nga hangin 165 km per ora, may pagmadlos ini siya, masobra sa 205 km per ora. Ang iyang direksyon padulong sa Nakatungdan, Nakatungdan, 25 km per ora ang iyang dalagan. Ang aton nga barometric pressure ari sa 950 hectopascals. Ang iyang extent, no, sang damage ang tropical cyclone wind siya makalabot pa ni siya sa 400 kilometros halin sa sentro mag 480 hulubon niya gini ang mga atop. Oy, seperti baskog na yung mga muna. Baskog na, ama ko na 480. Okay, ang importante sa blow by blow nato, no, for the next 12 hour, 24 hour, 36 hour forecast kag 48 hour forecast. For the succeeding 60, 72, 96, 120 pabayan tanang na siya. Okay. Sa next 12 hour forecast alas 5 sini karon nga hapon ari siya sa baybayon sa Surigao City, Surigao del Norte. Okay. Pasaka na di sa karon. Next 24-hour forecast alas 5 sang kagahon. Buwas na ni ha, buwas. Bernes nga adlaw, alas 5 sang kagahon. Ari siya 75 km southwest of Iloilo City, no? Southwest of Iloilo City. Buwas na siya sa aga. Buwas. Okay. Alas 5 sang kagahon. Ti labayan niya kita na di. Mag alas 5 sang hapon, 12-hour dason alas 5 sang aga, ara na siya sa Iloilo. Somewhat mga alas 11 alas 2 ang kagahon labayan niya tan di kundi siya malabay. Kag ina before siya tropical cyclone bulletin daw ara siya sa baybayon sa Ilog Negros Occidental. Okay. So may pagbago, no. Dason for the next 36 hour forecast alas 5 sang hapon. Pizza 17, Biyernes nga adlaw ara siya sa vicinity sang Rojas, Palawan. So layo na. Ang 48, 60, 72, 96, 120 pabayaan ta lang na siya. Ari na lang kita di. So bali ang critical action gun, ang critical gigali nga balantayan ta karon sa kagahon. Kagahon kid. Okay. Kagahon. Hasta sa kwan hasta sa hapon. Hasta sa hapon. Okay, critical na siya mo. Bunok na ng ulan niya, no? Dason, kag-ina daw signal number 1 pa lang ta, sang alas 2 sang kagahon, ari na. Nabatak na ta signal number 2. Okay. Sa Visayas, Northern Samar, Eastern Samar, Biliran. Sa iban nga bahin sang Leyte, the rest of Cebu, including Bantayan Islands, no? Negros Oriental, Occidental, Siquijor, Guimaras, Iloilo, Antique, Capiz, Cagaclan. Okay. So, bilog na Western Visayas. Okay. So, Luzon, hindi ta magsapak. Mindanao, hindi man ta magsapak. Diri lang ta sa Visayas, Western Visayas. Okay. Then, dalom na kita sa signal number 2. Okay. Sa 24-hour public weather forecast, naupod kita diri sa Caraga, Northern Mindanao kag Davao region. Mabagyuhon ang aton Chimpo diri sa Western Seaboard sang Kabisayan, particular Western Visayas, Negros Occidental kag siyudad sang Bacolod. Ang Kabikulan, Mimaro, Calabarzon kag Zamboanga Peninsula,
maulanon ang tiyempo nga may pagmadlos nga huyop sang hangin. Kag sa iban nga bahin sang Mindanao, magalumon ang ila kalangitan. May lapta-lapta ini nga pagtupa sang ulan kag pagpanagoob. So tatlo ni nga mga lugar na mensyonar ko, tuga ini ni Typhoon Odette. Daso nagakomplementar ang ikaduha nga dominante man nga weather system nato naman dupoy-dupoy sa hangin amihan. Okay. Northeast monsoon ara sa Luzon, particular diri sa Cagayan Valley kag Aurora. Magalumon ang ilang kalangitan dito may mahinay o kun manipis lamang ang mga pagulan. O kun pagtulo taliti, no. Dason ang Ano to? bulletin number 9, no. Bulletin number 9. Oh, Okay. tapos na tadi, no. Ato na lang 24-hour public weather forecast na tapos na ni naton. Okay. Okay. So, pero Alright. aksyon gan ari ay. Oh. Subong kun lang tawon naton kag base sa imo dira nga monitoring, I don't know kung may mga feedback or information coming from the ground na in different local disaster management office. May mga areas na nga medyo nagdamo ang pagtupa sa ulan, humalin kagabi until this morning. Isolated lang action art, Okay. no? Kagabi, daw pila ka series of meeting nila, 3-4. Okay. May untat nga meeting ay. Aha. Inapareport ang LDRRMO naton sa town by town, cities by cities. Kumusta ang status, kumusta ang preparasyon. So, na-mobilize na ni sila along with our rescuers, mga emergency responders naton. On high alert kay sa pagdagdag ni Governor Bong Lacson sa red alert status naton. Okay. So, 24 hours 7 way tulugay, makatulog tani tulog piso lang. Okay. Hasta ni sa Biyernes o kon Sabado sa aga, no. May duty tag sa wala duty report, no, report. Namin aksyon at batian sa imo nga kwan gina-anunsyo mo, mga empleyado isang gobyerno karon ano to, taguri lang sila. Sa Bacolod Suspendido siya. ng ilaw bra. Sa Bacolod. Gali. Okay, Di may kami isip- waya 24/7. Oo. Ikaw mo na iya kay kabalo si Gob, siling niya, bisi Dani, bisan, sige. 5 kadlaw mo na kayo di pagpatulubon. Di ako na. So, okay naman preparasyon ta. Okay. Iban na ginios-gios na mobilize ang every sectors, no? Buwatan ni multi-sectoral. Okay. Itap naton ang kabalikat si Bicom para we will go hand in one. Okay. No? Para may partner kita. Kay may mga areas hindi naton malabot mo. Correct, So, correct. ang kabalikat, mausar nila ang ilang handheld radios. Aha. Unlike sa mga aton nga mga iban nga ekwipo, no? Aha. May mga tower pa na mo. Gani. Dito sa kasulok-sulukan sa katapusan ng mundo, labot na isang mga kabalikat si Bicom. So, nami kay matapta ang ilang serbisyo, collaborative man sila sa aton, kag cooperative sa aton. Aha. Anyway, Patangon lang niya, nga. action gan as a member of Kabalikat Civicom 293 Kawayan chapter, kabalugi kita damo-damo nga monitor sa imo subong nga agada, especially all 41s of Kabalikat Civicom. Si Bay is mayor sang Kawayan, sinuta to gani kada labay tato pamahawan ta sinugbang isda, no. Pero mayara na nagakwan, hindi man lang sila nga Kawayan daw naga-inulot-ulot, naga-flores lang aton nga kwan. Nga mga kabalikat si Bicom Correct. naga-reactivate. Sige. Mas namin ni sila. Pero ang along gidya sa aton nga main kwan mga responders naton. Okay. Ara na activated na sila, mobilized na dason ang partisipasyon sang aton local government units daw ka proactive sang stance ta. Okay, Because okay. we have learned a lot of lessons sa mga previous disaster. Aha. Action at Sige, action gan, sige, i-reserve ang battery kay hasta ka pa na Domingo. Halo nga. Salamat gid sa Sige, weather update Merry karon Christmas. nga aga. Pasko ako ha. Ara dayon sa pitsa 28. Sige. Sige. Gan salamat gid, action gan. Sige, action na to. Aksyon Hotline. Aksyon gani Republika sa Provincial Disaster Management Program, especially ang pinaka-latest karon nga weather advisory
Alas 8 ginpagwa sini nga aga sang pag-asa. Napabilin kita sa public storm warning signal o tropical cyclone warning signal number 2. Kabay pa hindi ini mag-elevate, hindi na magtaas in the coming or in the coming hours. Kabalog kita no, samtang naghilapit siya. Pero ang crucial kag critical, ang balantayan ta within karon sa kaagahon o karon sa tungang gabi nga posible magasulod na siya within diri sa aton teritoryo, no, dira sa Iloilo una nga malabay pagkadto diri sa aton sa area sang Negros Occidental. May tani ko nang ginahulat naton si Santa Claus nga maabot karon sa kagabihon and then managtag kag kun may midyas ka butaon yan dira sa regalo, area ulan, no, kag bagyo ang aton ginabantayan. Ulo aligmat lang ang aton parang panugyan sa publiko, kinahanglan maghalong kita, hindi mangatag kumpiyansa. Now, i-check ko lang, unahon ko ning LDR remote dira sa Banwa sa Binalbagan because may report actually ang information ginrelay man mismo dira sa Philippine Coast Guard. Dira man nag-umpisa ini, no? Sa incident o maritime incident spot report, actually kahapon ini nga incident report nila sa pagkamising sang duha ka mga mangingisda gikan sa Banwa sang Binalbagan. Now, ini sila nagkalamising since December 14 sang mag-venture o kung magpalawod, and according sa report until today wala pa makabalik sa ilatag sa kamanga punuyan. Ano ayan ang pinaka-latest karon kay sige ang communication, nagakontak man ang Philippine Coast Guard, ang local DRRMO sa Banwa sa Binalbagan sa ilang mga counterpart, basi bala kumayara kamo masiplatan dira no nga bangka, basi way kita kay balo, basi kung nagguba atong ila sini sa kayang pandagat o kung ang ila bangka i-check tabi ko na nung sitwasyon sa to, no, kay ang report nga ito nakuha December 14 naglakat, ining 29 years old kag 19 years old nga mga mangingisda. Gakwan pa, no, gina-check pa naton kung ano ang status ini, gamiting pa sila kuno. Sige, ka-importante tani nga mapabalo tanis publiko. Actually, may mga ngalan naman taan based sa Maritime Incident Spot Report asang Philippine Coast Guard. Ining mga nagkalamising amo Sunday Jovel Tipon, 29 years old, kag Noel de la Cruz, 19 years old, Lonsay, taga Binalbagan. Nano ang mga background sini kay ang report sa mga fisher folks nga nakakita sa ila, ang ulihing ini sila nasiplatan, nagapadulong sa vicinity water sang Pontevedra, Negros Occidental, kag giwanon gimaras about 4 p.m. Maras 4 na sang kapunanon last December 14. Ikabalo ka, ini nga mga lugar, no, ang sa Guimaras Strait, ti maghapon na supposedly pagkaagas na balik tani sila sa lugar nila. Ti until now, why pa magkabalik? Kaling ang LDR mo, di kuno makahatag sa aton sang further information kay ongoing ang ila sininga meeting. No problema, no, ka-intindi kita basi kung may pila pa ban sila ka mga ginaasikaso. Now, i-check ko lang in a short while, ibubo ko lang ni anay yung obligasyon ko with Aksyon Henry, and then Governor Eugenio Bong Lacson will be joining sa aton sininga program sa i-advisory man. Kaya riho ang latest update sa Bong, may ginpagwa man ang Banwas ang Ilog nga advisory. Anong advisory sa Banwas ang Ilog? Agin permahan diri ginpagwa sang ila alkalde, suspendido ang klase dito, kag ang government and private offices. Siling ni Aksyon gani kay ina Republika sa PDMP, ang laslas ang pagtupa sang ulan dito somewhere iyan napatyagan sa ilog. Now binalbagan kagabi ang daw ginabantayan
kay sa kada idog sa bagyo, hindi ta mahibaluan kundi gini ang iyang sentro. Hotline. Dugangan tayo ni karon after sa ngaton importante lamang palutson nga obligasyon alas 8:29. For Christmas is tradition time. Traditions Ayos, salamat gid kay Aksyon Henry S. Pulgar sa aton sining pagpangalagad. Now, i-check ko lang dugay-dugay ang gobernador naton sa probinsya sa Negros Occidental. Sa Bacolod City, kagabi, siling ni sa Jomari Vargas, maging conduct silang emergency meeting. Kung natawon naton all set ang preparation sa Bacolod City, halin sa mga first responder, pakadto sa mga evacuation centers, galamiton nga mga equipments, ti okay na, no? Sunod diri sa kay Executive Assistant Jomari Vargas and Cluster Head sang CDRRMO. Hotline. Sa probinsya sa Negros Occidental, may pila ka mga LGU nga nagpagawa sa ila advisory, executive order nga nagamando nga wala anay klase ang may mga face-to-face nga mga areas nila, lakip na ang pag-opisina sang ila mga empleyado. Now, ang critical according sa PDMP nga balantayan ta is karon sa gabi kapakadto sa kagahon and the whole day tomorrow nga amo ini ang aton bantayan. Online sa hotline. Online sa hotline. Agot sini nga balita and of course for public advisory and preparation of the for Negros Occidental, joining us over the phone no less than Governor Eugenio Bong Lacson. Gov, mabagyuhon nga morning sa imo, kumusta Gov? Pamati, mayong aga dito sa tanan. Yes, we have been preparing for Typhoon Odette, which expected karon sa hapon up to early morning, no? Nasunod din sa aton sa Negros Occidental. And unfortunately, though, directly ka, no? Most likely, ari din sa may 4th District, no? Sa Central Negros, ang direct ruta niya. But all over the province, we will expect winds and rainfall, no? They also estimated that there will be more rain than Typhoon Sendong, no? So, that's why we have to be that's why alert so nagita na ng mga responders mga respective DRRMO officers and as usual we need the cooperation of our constituents, no, especially kung red alert may ara gini early evacuations, especially areas na identified na flood prone area. So again, we need your cooperation. There's already a call for evacuation. Cooperate lang, and let's continue to pray, no, na in spite sa prediction, there will be no life loss, no. For every typhoon na nag-aagi sa aton country, especially sa aton province, ang atong ginapangabay na why di madula nakabuhi, no. Yes. And we can only do that if we are prepared, no. So, let's continue to pray na minimal damage lang. And so, hindi kaya unfortunately, we're about to celebrate Christmas. That's why I hope na minimal lang din ang damage nila para hindi man madampen ang spirit of Christmas. Yes. So why ka Gov Mando or why ka sang ginpapanaong advisory to the different LGUs nga hindi na lang pagpariporto ng mga empleyado nila, prepare na lang, bulig na lang sa aton dira local disasters kung anong mahimo nila Gov? No, that will be the prerogative na sa local government because they know the situation more, no, than I do. On the part naman of the province, usually naman Friday is really a work from home day. So there's really no need to cancel work, no, for tomorrow because arak mata work from home, no. But we will have a meeting this morning. We will consider
half data today, no? So panuon mo ni sa meeting naton together with Dr. Zepard Kailian. Okay. Pero kundi may ara kita ongoing vaccination drive and national vaccination drive, sige niya gyapon, Gob. No, that has already been postponed. That has already Postponed. been postponed and moved to December 20, 21, 22. Even the Okay. National Task Force on COVID-19, sila mismo naghatag na sa bago na date for Region 6, 7, and 8, the whole of the Visayas, Gintagaan, and other regions, no? Okay. So it has already been moved to December 20, 21, and 22. Sige. Gov, keep us posted whatever nga mga development and of course advisory for dinigrosanon so that ma-inform naton ang listening public, ang mga pumuloy naton sa Negros Occidental. Halong Gov, salamat gid kag belated happy birthday. Thank you, Aksyon Art. Yes, media will be our partner here, no? Especially in times of calamity, by giving the right information. Thank you very much and Merry Christmas. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Hotline. Ginaimbitar naman ang aton sining nga magka-aksyon nga nagamonitor karon nga aga kung mayara kamo dira sa inyo lugar, makuha nga mga litrato picture sa aktual nga sitwasyon, mangin kabahin sa aton sining nga coverage sining bagyo nga si Odette. Pwede ninyo ina mapadala sa amon sining nga Facebook page on private message kay amon ginina nga i-follow up no kag i-credit sa inyo in kaso mayara kamo sa magkuha dira no nga mga sitwasyon kapin pagid umpisa karon sa kagabihon or sining nga hapon until tomorrow. Feel free sa pagpadala sa inyo sining nga mga situational report no so that nga initanan bululigan ta. In the advent of technology, kabay pa ha, nga hindi magluntad ang lapnagon nga brownout. Hindi magluntad ang pagkalatumba na naman sang linya, sang poste, sang kuryente. Kaya mo malang na makahamper nga mapadasig ang communication. That is why ang province, kin-contact na nila ang kabalikat Civicom because kung fully charged ang mga handheld radio nila, no problem gid kay maka-communicate or maka-contact pa sila sa ila respective nga mga areas, ma-relay pa sa ila ang mga information directly upod sa ila sining nga mga members and of course sa ila mga opisyales sa mga banwa kag syudad. Palo kita kanamo manggid mo bisan gani mga opisyales sa barangay, sa banwa, sa syudad, mga miyembro man sang kabalikat Civicom. Isa na diri mo si 27009 ang primo ko si Kapitan Marlo Rastica sang Barangay Bukana sa Banwa sang Ilog. And the rest of the 270 Ilog chapter, 293 Kawayan chapter, may isa ka chapter din ng Kawayan na lipat lang ko. Ang 366 Candoni chapter, 118 sa Kabankalan, kumusta kamuda, and other chapter all over the province, medyo kuan gid no ulo aligmat gikitaan. Feel free man sa pag-communicate diri sa aton so that ma-inform ang public ano mga sitwasyon dira sa inyo nga mga lugar. Alerto kita kalakip na diri sa amon sa Aksyon Radio Bacolod, magabantay kita at 24/7 man sa dalagan ni Bagyo Odette. Murang aton gid ginabantayan mabudlay na kon paghatag kita sang kumpiyansa. Aksyon Radio. Bantay Bagyo. Amurang isa sa importante gid mas labing maayo kung mayara ipanawagan siling ni Governor Lacson kung may forced evacuation or preemptive evacuation. Hindi na palihog, magpakatiga. Pagambal gani sa mga first responder kag sa inyo local government unit, halin ka dira sa lugar kay flood prone area ka, malabay gid dira kag na-expect ang madamol nga ulan, palihog, cooperate. Bangod kay ang ginauna diri ang seguridad ninyo kang ginaistoryahan ta kabuhi sang tawo. Para pinaka-importante, please, hindi gid magpakatiga basta gani may mga advisory katulad sini. Kag ini siya magaserbi naman nga lesson. Kada tuig amuning perennial problem ta. Basta may bagyo kakabalaka kita, basta may maigo dira may maara naman sa mabaan. And yet after
nga magbalik ang silak sang adlaw, magmala ang duta, maglitik ang kadutaan, malimtan ta naman, no? Kapin pa mga LGU da, gakalipat na naman nga ini sila kuntani priority nga butangan sa lugar nga mas safety. Ngay na balang wide ka kabalakas baha, landslide kag iban pa, tigaling kay daw why mana sang available nga funds, hindi man masarangan sa mga LGU nga sa ilungon pang ilang mga residente sa isa ka lugar nga mas safety. Aksyon May mga recommendation man ang MGB pero tidaway man nasapakan o kabay pa aton pangamuyo, pray, and pray. Nga kabay pa maghina si Baguio Odette sa pagsulod diri sa aton sa Region 6, particular na Negros Occidental kag Bacolod City. Aksyon Hotline 2006 Golden Double ID for Best Public Affairs Program for Radio. This news sponsor. For Christmas is tradition time. Traditions that call the precious memories down the years. Ululupod kita sa gihapon sa pagbaton sang Espiritu ni Kristo. Kag wala naton ginakalipatan ang matuod nga simbolo sang Paskwa, ang pagpalanggaanay. Halin sa Aksyon Radyo Bacolod, malipayon nga Paskwa sa inyo tanan mga kaaksyon. Sa diin ka man sa Pinas, laboton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino! Ang Paskwa isa ka selebrasyon sang dako nga gugma sang Dios. Iniimbitasyon man sa paghatag sini nga gugma sa isa kag isa. Sining tiyempo sang COVID-19, kita ginahatagan sang kahigayunan nga mangin alagyan sang dako nga gugma sang Dios. Pagi sa aton pagtatap, pagbulig, kag ululupod na pagpanglakaton bilang simbahan sang paghigugma. Gani, sa sini nga Paskwa, wala sing maulihi, wala sang mabayaan. Ululupod kita sa Paskwa. Ululupod kita sa paghigugma. Kabay nga bendisyonan kamo sang Dios sa sini nga Paskwa, kag ang inyo pagsaulog sang bag-o nga tuig mapuno sang iya nga grasya. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapinag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, mangin modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon,
kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan nyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 ka tuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod 52 ka tuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magtulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga sa sulod sang 5 kadekada. Humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so nati lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may araman niya lain-lain sila na nagangalan. May ngalangan nila. Basta ang nuriyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa dito sa Bacolod, nag-amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Connie po, naging manager, si Rani Hanggayo, si Johnny Bere, si JJ Ducampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station dito sa siyudad sa Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station. Kaya dito nakilala to damo din mga sikat na mag-DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung remain na naman-amat ang sulod. Ako started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs ng Aksyon Radio Bacolod. No? Kag sa mag-fire ko my part because the year na nagsulod ko, nagdamog ko dito at that time. No, po ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagdamog isa nagdamog dito. No? So, that's how Aksyon Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 ka tuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa huna ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod
ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sang publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakadtuan personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sa amon nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga ka-aksyon. Sa piyak sa nga mat-amat nga pag-init sang away sa politika. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radyo Bacolod nga patas sa pagdalas ng balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagsunod strictly sa aton mga health protocols. Masobra na 5 kadekada, wala na ikuan ang pangalan sang DYEZ. Aksyon Radyo Bacolod, kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpanamati sa isla sang Negros. So ako as a member sa Aksyon Radio family, that's been my principle ever since. No? Kaya kinanglan ang mga informasyon nga atong ginapagawa sa tao are credible and legitimate. No? Kaya muna ang atong ginagkaming responsibility as a broadcaster. No? Kaya ang atong responsibility is to inform, to educate, and to entertain. Now, parang mahimo na ito rin we should be very credible and magpagawa lang sa mga legitimate na mga information. That is why ang Aksyon Radio ever since nag-aaway kasi sila tawag ng fake news lang because we want to give credible information, truthful information sa aton nga mga listeners. So that is our commitment sa aton nga mga listeners nga we will serve you in the most credible manner kag pinaka-legitimate nga mga information nga kinahanglan ninyo sa inyo sining adlaw-adlaw nga pamumuhay. No? So, kami dire sa Aksyon Radio, that is our commitment to give you, to inform, to educate you, and to entertain you sa among sining masaragan. Ang pagdulong sang informasyon isa ka commitment para sa aton sining mga tagpalamati ang matutuod nga balita. Kay kung hindi matuod nga balita, wala man sang dapat kay balita. Dapat ang balita gid nga para gid sa aton sining mga kauturan. Kon kalingawan ang pag-aistoryahan, ang pinakamoderno kag pinasahi nga drama kag papremyo ang mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. 684 Wala ko sa respeto ko sa ako na. Dapat ka ba lang respetohon, ha? Kakagando, no? Tuto, sobra ka na! Sobra ng bakba mo! Sobrahan man! Hoy, bisa nagapakaon ka sa amon? Pumalin sa mga drama nga makatalandog balatyagon, mga drama nga napuno sang aksyon kag pagtulunan sa kabuhi kag drama nga puno sang kalingawan kag kalipayan, diritanan mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. I think relevance sang story, pangmasa, and down to earth. Kaya makita mo subong, mas yun siya relevant, kakatabo subong ang panahon. Jack Balaan, could be you, could be other people. Kag sa ato kasilingan, makita mo ang iyang karakter. Kag ina siya, magsinig ka nga Jack Balaan, Virador, aral sila sa palibot natin. So we create this story out of these stories. Ginahatagan man sang prioridad ang mga papremyo bilang paghatag importansya sa mga maukod nga tagpalamati sang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod sa on-air kag online. Ini ang isa sa mga pamaagi agod nga palabot ang pagpasalamat
sa mga tagpalamati nga padayon kinagasakdag sa istasyon nga nangin kabahin na sang ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Sa anniversary sa ARB number 1. Ato mo lang 500 pesos po lahat kag manawag ng station sa imo. Salamat din sa Aksyon Radio. Ari na ginapangita ko ng tambyulo sa inyo kay ginakot-kuot ko ini. Preparar dira ang may mga cellphone. Congratulations, may 500 pesos kasi way na durog na mo. Sa anniversary sa ARB number 1. Magpamati nang base ikaw na ang masunod nga tagdaog sa pagbalik sang sulit ang papremyo. Anniversary special sang Aksyon Radio Bacolod sa anniversary sa ARB. Wala man nagbiya ang Aksyon Radio Bacolod sa pagbulig sa mga nagakinahanglan, ilabi na sa tion sang krisis kag kalamidad. Kaupod man ang Aksyon Radio Bacolod sa kampanya sang gobyerno agod makalampuas sa ginapangatubang nga pandemya. Aksyon Radio number 1. Pila sa mga nagapatimaan nga nagababilin nga numero 1 ang Aksyon Radio Bacolod. Amo ang mga kadalagan nga nabaton sang istasyon sang tuig 2020 tubtub 2021. Number 1. Kinikilala ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod bilang number 1 AM radio station sa pila kauli nga survey sang Nielsen nga nakakuha sang dominante nga radio station share. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa 4th quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio 38.70%. Number 3, RMN Bacolod 14.50%. Aksyon Radio Bacolod number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagbaton man sang pagpasidungog gikan sa Bilib Awards sang University of St. Lasal Bacolod ang Aksyon Radio Bacolod. Here are the nominees for AM Radio of the Year. Aksyon Radio, Bombo Radio, DYHB Tatak RMN, and the winner, Aksyon Radio. Bilang AM Radio Station of the Year. I would like to thank University of St. Lasal Communication Department for this recognition. This recognition simply means that Aksyon Radio Bacolod matters to the general public and been able to effectively serve the listening public through on-air and online. This recognition will be our inspiration to consistently do our best. Ginkilala man ang Aksyon Radio Bacolod bangod sang kontribusyon sang istasyon sa kampanya sang gobyerno agud mapunggan ang pagsulod sang Asian swine flu sa isla sang Negros. Humalinsad to tubtob subong, naghakot ang Aksyon Radio Bacolod sang pagpasidungog. Kalakip na ang tingog kag Handurawan Awards kung sa diin ginpasidunggan ang pila ka mga programa kag tagbalita sa Aksyon Radio Bacolod. Icon sa akong inibalo, isa ka tao nga ginarespeto, ginakilala, kag ihimplo sa kabilugan ng mga broadcaster. Wala pa ko kasiling nga tawag ako nga icon player na perfecto ako. Pero gina-maintain ko ang status. Na-maintain ang status na kinahanglan na ang gawin mo mangin sulundon sa iban. Hindi ka bala putos sa kanginan,
Amo na ko ng issue lang na kag hindi ka mag-invest ng mga nagkakatabo nga binayluanay, atakihay sa radyo. Kung ginatawag ka nga icon ng buot silingon, sulundon ka. Kag bangod sulundon ka, ikaw ang magpakita sang ihimplo sa kabukusan sang mga taga-Baragwag. Ang tanan maayo man, sa bilog nga Baragwagan, tanan nga mga telebisyon, okay man. Pero kung deklarar ka nga icon, kinanglan tindugan mo na. Bangod sang ginapangatubang nga pandemya nang ginhangkat para sa DYEZ, Aksyon Radyo Bacolod ang pagpangalagad sa kahanginan. Apang, ini ang nangin kahigayunan nga mas mapasangkad pa ang pagdala sang balita pinaagi sa online. Hi, my name is Matt Mayo. We listen on Facebook, Mabuhay, Action Radio Bacolod. Bisan malayo kami, makatanaw kami through Facebook sa mga updates, sa mga new updates, sa mga balita dira, sa mga nagakalatabo. Kag happy 52nd anniversary Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radio Bacolod. Aktibo ang Aksyon Radio Bacolod sa online, ilabi na sa live streaming sa mga news and public affairs program kag drama. Sa karon, ang Facebook followers ng istasyon ang nagdangat na sa masubra 600,000. Ini nagapatimaan nga sa piyak sang kabudlayan. Nagapabilin nga numero 1 ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa publiko. Kagkaron, ang inasaulog sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ay kasi-52 katuig nga madelagon nga pagwaragwag sa kahanginan. Amon ginapasalig nga amon panindugan ang panindugan sa paghatag sang patas. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Aksyon Hotline. Pabalik na diri sa inyo para tuntunan Aksyon Hotline. Oy, may siyam kadlaw na gilang. Kag Pasko na, 16 kadlaw naman ang nabilin. Sa bulan sa Disyembre, kag magatukis kita or magakambyo sang kalendaryo para sa 2022. Good morning lagali kay Nida and Lito Parangal, araman si Louie Parangal sa Lito Tailoring dira sa Central Market. Para sa Aksyon Rex da, nagpatahi kagali ito. Aksyon Hotline. Sige, Aksyon Rex kantong ara na sa inyo lugar subong ho si Lito and Louie Parangal, araman si Ma'am Nida Parangal sa Lito Tailoring. Salamat sa pagmonitor nyo daha. Pero diri kita anay, mangatag kita anay premium nga 500 pesos karon nga aga. Sa Pamaswa sa ARB. Temprano nga Pamaswa sa Aksyon Radyo Bacolod sa tanan nga tagpalamati sa syudad sang Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Ho, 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 ho. Merry Christmas! Salamat din sa Aksyon Radio. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Number 1! Arina, may nagkasabat na sa iya sining cellphone. Hello, maing aga. Hello sir, good morning. Yes, si Aksyon Art, diri sa Aksyon Radio Bacolod. Sino gani palihog, ma'am? Oo, sir. Si Annabel Alarcon. Annabel Alarcon. Uy, tiya ni Gistoni Alarcon. Taga din gani si Ma'am Annabel? Sa Barangay Tinungan, Isabela. Tinungan, Isabela, Negros sa Occidental. Pilang edad ta, ma'am? 60. Wow, hindi ba lang nun? Abi ko gani, kung 40 lang. Wow. Ma'am, congratulations. Ikaw ginang nagabutan namon di buenas ka nagabutan karon nga aga. Maulanon ka mabagyuhon man kita pero okay lang guro nga premiuhan ka ramon sang 500 pesos. Okay din sir, salamat. Wow. Ti anong plano mo si mo premium ni? Iba kalbulong. Di ko ipangatag sa upo mo kay kulangon gina.
Dugang lang. Ha? Oh, Ma'am Annabel, Dugang lang. isa lang gid ako ni Kwan sa imo ipamangkot. Mag-extra ganing Aksyon Radio, magkolon mga reporters kag angkor mambal kami nga una sa balita, una sa aksyon. Anong supon gani? Sa Bacolod, Aksyon Radio. Yay! Ma'am Annabel, ulaton mo lang ang text gikan diri sa admin staff namon kay para may reference number ka sa pag-claim sa imo premium. Okay lang? Yes, sir. Sige, congratulations! Merry Christmas! Thank you, good. Merry Christmas, man. Sa Pamaskwa sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Aksyon Radyo Number 1. Aksyon Hotline. Kalipay gid daw sa aton sininga winner. Siling ko tiya guro ni Jesto nito ay kadlaw man si Mami. Si Ma'am Annabel sa mga taga Barangay Tinungan sa Isabela. Good morning da sa inyo. Hotline. Sige. Araman ka monitor si Edgar Bactong, Emmanuel Joseph Kahilig. Morning dira toto iman. Araman si John Kayla, Lobusta Kahilig, kag Inday Albi Kahilig. Dira sila sa Iloilo. Kumusta daday? Gaulan na sa inyo da? Morning lang Kag si Ramel Liboon, Puloy Laylay, kag araman ka monitor. Si Kwanho, si Toto Puloy, araman dira si Maricel Marandi, ga kumpleto sila ba? Si Ernie Billion Daga, good morning, may pagmonitor. Si Erwin Farin Riolo, of course, ara si Mrs. Dapat tunugin yung radio para mabatian sa mga taxi drivers na. Tranquilino Onggi III, Gagters Vergara Sancho, Gina Macapas sa Cientos, araman si Ana Sinoro, kag Grace Valmer, Juan Espiso, Idmar Kilitar, Ira Kabansagan Inventor Talurong. Morning, Rimo J.R. Jimenea, Richard Robles, Ma'am Vanessa Star Mayo, kag Doc Matt Mayo, dira sa may Minnesota, USA. Bong Ogatis, Hanoi, good morning mga Kwan Boy sa La Carlota. Mga Kwan Boy sa. Sige, salamat sa pag-monitor. Mayong Kwan nyo da. Mayong Kwan nyo da. Kwan Products ni Sir Nobranio. Ang paramiyawalin kay Rico Salazar, Ginatameya Family Medes, Barsinas Amagin, Family Pulmuon, Eatery, BS Aquino Drive, Barangay Villamonte. Salamat gida, Tuto Rico Dudes Salazar. ST Inday Gili, Inday. No? Rico, good morning. Araman ka monitor si Joff Joko, Zinaida Sibata, Diaz Iris Magbanwa. Gamonitor man siya. Salamat gid Otil King, Maria Paz Piansay, Gypsy Hunol, Bobby Duran. Doon tayo na mga Aksyon Boy Duran ba? Ana Marie Ancahas Barutag Buena Flor. Thank you gida. Araman si Carla Enrica Chua, Joe Ray, araman Jones Big J, JC Halandoon, thank you. Araman ka monitor si Hartley Brando, and of course Mary Rose Juanilio Aguilar, Noemi Nabatdan. Sige, i-acknowledge ko lang niya. Si Michael Casuyon, Gia de los Santos, ikaw gidlang yung ngalan naging gamit ba? Araman si Rizaldi Alunan, Giovanni Rosales, Botsok Encarnacion, si Fernie Hispaniola. Araman Aaron Sondon, Wema Silirio Hiradora. Thank you for joining the show. Hoy, si Toto Jose Shoko, dira sa may area sang Kuano. Good morning man. Kay nang Imogene kag nung Rimbert Noblisada. Sagasa bago ni kag nanay Maling Yukariza. Kay May Shuko, former bank captain Hernani Abindan. Thank you gina. Basta listeners na ginatamyaw tagid. Thank you. Thank you for listening this morning. May ginpagwao, bali ang Philippine Coast Guard
Actually, subong ni siyang aga na to na baton lang, no? As of 8 a.m., ginpadala nila ning parte bala no sa mga stranded passengers and vessels and rolling cargos karon ina dugay-dugay ha kay basahon kuno bala. Pero ari i-check ko lang anay since nga today daw mabatyagan ta na medyo maulanon na pero i-check ko na no nagsige pagidya ang vaccination drive diri sa Bacolod no kay extended ini until December 22 bala damo mangyapon nga kadto sa mga vaccination centers especially sa mga mall nga gina-consider as mega vaccination center. Online sa hotline. Anong desisyon diri sa alkalde kag sang members sang EOC? Joining us over the phone is the medical and data analysis ang deputy sa EOC, Dr. Chris Surungon. Doc, how are you? Good morning. Yes, Aksyon. Good morning. Good morning sa pagpalamati sa atong programa. Good morning, Bacolod. Salamat gid sa time. Dok, kumusta? Nagsige pa ya subong ang aton vaccination activity nagapadayon sa mga mall gihapon? Yes, Aksyon. No, sa subong sini, ito nagwa nga itong tinalangga ang mayor, si Mayor Bigger Adia, sa isang executive order, ang atong na vaccination operations at palagi kita sa alas 12 sa Ugto. Pagkatapos sa alas 12 sa Ugto, tahanap ang vaccination centers, masara, pursuant sa executive order na gin-issue ni Mayor na wala sang obra, subong nga hapon, tugtubwas na adlaw. Okay. So, hapon, tugtubwas na adlaw, wala kita sang abri nga vaccination center para sa safety sa aton nga pumuluyo kasi sa aton nga mga vaccination teams. Pero ang resumption sini will be on Monday na lang, sir, Doc? Ang sila action ko, can see association matabo sa bukas. Kaya kung makatawa, pwede na sa resume vaccination sa weekend. Pero kung daw alang-alang kaya po, officially ma-resume kita ya sa Lunes ka adlaw, December 20, 2022. Okay, at least klaro, until the noon time man ang inyo vaccination today, may mga nagkadtugin man subong based sa inyo monitoring, Doc, sa mga vaccination sites? Ari kami diri subong sa Barangay Felisa, kadamo diri sang pamataan, kadamo diri sang pukuluyo naton na makuha sa ilang second dose kag mapa first dose. Alin mag-expect sa Barangay Stefania, and kita ko na to nagapira ng mga pumuluyo na sumagpamakuna. Kagapon na miskan na ating na maabot ang bagyo, ang mga malls naka-deliver gapon sang kadamo, sang nagpabakuna, no? Sa Ayala Mall pa lang. They were able to vaccinate kapit-kapit sa 1,000 nga pumuluyo. Ang mga nangaton na SM Mall, nangaton na mga city mall, ka-average sila almost 500 vaccinates sa kada mall. So, doon kadamit sa aton nga mga nagpabakuna gapon sa in spite sa aton na Mayo nga tiyempo. Sige. So, keep safe kamo dira, Doc, and hopefully ma-update mo kita karon kung bala nano ang desisyon sang EOC while nga nagamonitor kita sa nagapasulod nga si Bagyo Odette. Salamat gid, Doc, and keep safe always. Salamat gid, Aksyon. Ito na po. Salamat kayo. Maghalong kita. Stay safe and God bless always. Mabuhay ka, Aksyon. Aksyon Hotline. Sige, pasubong yan. Dito sila sa Filisang team, no? Sa mga mall, nagapadayon man, pero suliton ta until noon time gid lamang, and then, ang masunod nga advisory, it depends kung ano ang status o sitwasyon naton in the following days sa sining Bagyo Odette. Now, ang balita, no, ang ginabal ko kina sa inyo, aring ginpagwa sang Coast Guard, Region 6, ang latest as of 8 a.m. May mga stranded gihapon sa Fastcraft Terminal sa PPA Pier, mga 70 ka passengers, may duwaman ka motor bangka, no? Ang ato dito. Sa area sa Fort San Pedro, sa Barangay Concepcion, may 234 passengers, 20 ka rolling cargos ang stranded, isa ka vessel, may duhaman ka vessel nga palipod to anay, no? Sa Dumangas Port may 25 ka mga pasahero,
151 ka rolling cargoes. Why naman sing iban pa diri nga stranded. Sa istansya, at least zero sa butungon port why man magluwas abis ang kuan dito no pasalipod anay para mahiluway man sa ano nga delikado nga mga motorbangka, no? Diri sa aton gina-check ko diri ho kung may ari kita diri sa Bacolod kag Negros gyapon kay tikon manog travel kag ari man lang kadriya sa within Bacolod City, hindi kan lang dapat magdala ka tinere, no? Sa Bacolod, pero may 67 pa ka passenger nga ara daho. Nga nabilin, nga stranded sa Bredco Port as of 8 a.m. May 57 nga nabilin man, ang 57 ni kuan siya mga stranded rolling cargos, no? Dira sa may area sang Bredco Port, no? Sa Sipalay, waaya, no? At least pasalamat kitang wala. And the rest, at least waay na nagparauli na diri sa aton sa Negros Occidental. Alas 9:15, Noel Mascarinas, Araman Ninfa Rosalia Paniega, Araman si Ma'am Star. Nagpasalamat sa Domingo, Lunes, Sabado. Grabe man yung ngalan kagapilido mo. Ginsulusugpon mo ba ang inadlaw? Angel Ricoperto kag Ana Sinoro. Good morning. Elizabeth Hispaniola, Janry Dalisay. Ano ni siya, Ricardo Dalisay? Gamonitor man siya karon nga agaw. Graciel Doroteo Latuza. Edgar Nolasco. Good morning. Edward Tahunes. Good morning man. Salamat gid sa pag monitor. Uy, maging pagwagaliho ang DZRH nga pre-election survey for presidentiables. Ano ang result sini? Dito ni sa DZRH nagalin, nagpanguna diri si former Senator Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Bilang front runner sa mga presidentiable with 49.2%. Sa election pre-election survey nga ginconduct sa DZRH, si Marcos ginasundan ini ni Vice President Leni Robredo with 16.2%, Manila Mayor Isko Moreno Dumaguso with 10.4%, Araman nga nag-intra sa presidential race, Senator Manny Pacquiao with 8.2%, si Bongo Daway naman niya, pero may ara pa siya 5%. Ping Lacson, 4.9%. Ara man si Antonio Parladi, 0.5%. Kag labor rights advocate Leody de Guzman with 0.3%. Amo na gura, no? Kay presidensya mo lang una tapagwa, pero ti sa vice presidensya mo sa DZRH pre-election survey, Davao City Mayor Sara Duterte panguna, 50.5%, taas ba? Taas pa sa kay Bongbong Marcos, no? Ginasundan siya ni Tito Soto with 20.7% kalayo. Senator Francisco Kiko Pangilinan with 10.2%. Health Advocate Doc Willie Ong with 8.4%. Lito Atienza with 2.2%. And Public Policy Advocate Walden Bilio with 0.9%. Among the survey, 7.2% ang undecided. Aksyon Hotline 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern in baha man. Uy, dati pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po dito medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasuwat nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang isang dito factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4 2021, sang formal na ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021.
Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo mahibaluan karon nga panahon sang tigpululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sang tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig, lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon, kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Aksyon Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, dati tinagaman amat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwala nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Punyo 4 2021, sang formal na ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sang tig-ululan o kon rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulan nga panahon umpisa subong tubtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tigpululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sang tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig, lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon, kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion.
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sang plete, makasave ka sang pagkaon, makasave ka sang kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya din pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi. Komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod. Kita tiyempo diri sa ato nga pagpangalagado. Good morning lang dira. May lang kapag monitor sa kay Jean Hisulgon kag Milili Oligo. No, ginatame si Ma'am Vanessa Dokmat Mayo Jinky Jalagdon, Will Amar kag Alex Monteza. Okay?
si Conila Parana, kag Lolita Fernandez, Lito Dayap, kag Bert Kiatson, Jovelyn Tugaf, ang iban di ko na ginimalabutan. So, rigida sa aton sini nga mga ka-aksyon. No, mabilin ko lang sa inyo karon nga aga anuman nga mga pagtilaw nga nagabot sa aton. Ang importante ng unahon tagid ang aton sini nga ikayong lawas. Kag ang ginarecommend naton sa inyo para maproteksyonan ka batok sa anuman nga masakit, balatian nga pwede mo ma-acquire nga sa palibot mo, Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsules na ₱10 lang. Sigurado nga mabuligan ka. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us number. Aksyon at Tayhopon saying thank you for joining the show. Mga ka-aksyon din ka man sa Pinas, labuton ka sa amon balita kay serbisyo, sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon